Sa number 3, CHMSU nagpaathag nga wala nalampos kag wala sang foul play ang kamatayon sa ila estudyante. Sa report sang Technopaver, ang official university publication sang Carlos Hilado Memorial State University, nagwang report angot sa kamatayon sang isa ka estudyante nga nasapwa na lang sa sulod sang school campus. Base sa report, sa ikaduha nga adlaw sang face-to-face classes sang kahapon na sapwa na lang nga patay ng estudyante nga si Geraldine Latoza, isa ka second-year Bachelor of Arts in Social Science student. Sunod sa Director sang Office for Student Affairs and Services o OSAS nga si Dr. Maria Victoria Yolanda, makita sa CCTV nga samtang nagalakat ang estudyante sa 4th floor sang Library Science and Academic Building, hinali na lang ini nagpondo, nangapyot kag natumba. Ginklaro man sang direktor nga wala ini nadanlog kag wala sang foul play nga nagtabo. Nagresponde man ang nurse sang universidad kag nadala pa si Latoza sa Riverside Medical Center pero gindeklarar nga dead on arrival. Ginahulat pa sa karon ang resulta sang medical test agud mahibaluan ang kabangdanan sang kamatayon ni Latoza. Samtang nagapatigayon sang fundraising activity ang eskwelahan para ibulig sa pamilya sang estudyante.